Aspin na tripingan kagit Indian target sa Alimudyan, Iloilo. Bao, makaluluhing ito. Ginapangayuan bulik kaginamumas ang Team Aspin of Iloilo. Organisasyon handa nga pa sa kadeklamo ang nagmaltrato sa sapa. Yaring balitang itutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Miyerkules ang tinalikdan nga semana, nabaton sa grupo nga Team Aspen of Iloilo ang report ticket sa Barangay Buhay Alimudyan, Iloilo ininahanuod sa mga laluoy nga gintangtan sa apat katuig nga Aspen nga si Tiger. Si Tiger ang wala kaluoy nga gini-Indian target sa tutunlan sa wala pa makilalan nga mga tawo sa lugar. Sunod sa grupo, nagpanimaho na ang pilas ni Tiger sang ini ang ilan nakitaan, kaging kakulbaan pa nga base matetanos ang ito tugas ang Indian target nga nagaumot pa sa iya tutunlan. Butang nga gilayon ini ginamumas ang grupo kagindala sa isa ka animal clinic sa Banuasang Anilaw. Naibaluan nga ang operasyon ni Tiger nangin sensitibo pa katama kag nabutang sa alang-alang ang kabuhi sang sapat. Ang Indian target may hook na siya nga daan sa punta. So if magsala sila, possible nga may mga veins or kung ano dala sa sulod nga pwede nga mautod. Ang damage niya is naigugid na iyang at trachea. Ang damage niya dito do two broken cartilages siya. Sa bulik sa mga nagdonar sang pondo sa operasyon ni Tiger gikan pa sa Manila kag Davao kag iban pa nga mga nagakabalaka sa ido matapos makita ang iya sitwasyon sa social media nasalbar kag yara na sa maayo nga kahimtangan si Tiger. Di pa kaon siya gamay-gamay, nagkaon siya and then gintry nga gindamo. So far, ang latest update sa Amon Subo, nagkaon, and ginpakaon sa iya at that time was wet food. Ang latest nga update namon sa iya is nagkaon na siya sang solid. Sunod sa til, ilanagin report sa barangay kag sa kapulisan sa Banuasang Alimudyan agud hindi naliwat pa matantan sang iban pa nga mga hinuptanan sa lugar. Desidido pa ng grupo nga pasabto ng wala luoy nga individual nga nagmaltrato sa wala bato nga sapat. Willing gid kami nga ubrahan tang aksyon ini. If ever nga makilalan kay I think kay tungod na palabot na ini kay Kap na ini siya under investigation na gid ini siya and follow up gid ini siya yan ako ini. This is not acceptable. Punihan, Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.